Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, pila ka pamalay sa barangay Punta Taytay, ginatagan 45 kadlaw para makapangita sang sailuhan. Pamuno sang DPS sa Bacolod ginpaydalom sa preventive suspension. Sa balita national, bastante nga supplies ang kalamay kag bugas ginpasiguro sang Department of Agriculture. Advisory Council pagatukuron para magatutok sa interes sang Pinoy seafarers. Sa balita international, Mexico pungsod nga may pinakamadamo agin patay nga journalist. Sa balita sa sports, France daog naman batok sa Morocco, mga enkwentro sa Argentina para sa FIFA World Cup Championship. Sa balita entertainment, Jovid Baldivino ginlubong na. Samtang sa balita espesyal, aton sa gyapon storyahan ang mga pampaswerte para sa tuig 2023. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga Webes, Disyembre 15, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-Action Boydran. Sa detalye sa mga balita lokal. Ginatagan sang 45 kaadlaw tubtub Enero 28 ang pila ka mga pamalay sa Purok Katilingban, Barangay Punta Taytay para makapangita sa ilang sailuhan. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Monina Gulmatico, team leader sang Task Force Pabahay, nga ini ang naistoryahan kahapon kaupod sa nagpa-demolish ang pamalay sa lugar subugman ni Bacolod City Mayor Albe Benitez. Suno pa kay Gulmatico nga may ginatrabaho na karon ng syudad sa pagkasailuhan sa mga apektado nga pamilya, agon masiguro nga may maistaran ang mga ini in kaso nga magtapos na ang extension period. Isa si Gulmatico nga nagkadto sa lugar agud insistor ang nasaad sa lahi nga ginadumili ang demolition tubto wala sang ginhatag nga relocation sa maapektuhan nga mga pamalay. Pag-aistoryahon, subong adlaw, Webes ni Kapitan Lea Palmas ang Barangay Punta Taytay ang nagpa-demolish sa mga nag-istar sa Purok Katilingban sa posibilidad nga mahatagan sang human consideration ang pila ka pamilya nga ginpapanaugan sang writ of demolition. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag sang kapitan nga ila na nakaistorya si Dolores Granada kag inisyal nga nahisugtan nga temporaryo nga i-hold ang implementasyon sang writ of demolition. Sa naibaluan, may 8 pa ka pamilya ang apektado sang demolisyon apang nagapanindugan nga hindi maghalin tungod wala sang relocation. Samtang ginangkat naman ni Monina Gulmatico, team leader sang Task Force Pabahay sa idalom sang City Mayor's Office, si Dolores Granada nga ipakita ang mga dokumento kung siya nagapanag-iya sang duta nga ginamtangan sang masobra 40 ka mga balay sa Purok Katilingban, Barangay Punta Taytay, siyudad sa Bacolod. Sa aligasyon ni Gulmatico, hindi matuod nga si Granada nagapanag-iya sang 2.5 hektarya sang agricultural land sa among lugar sa baylo isa lamang ini ka arendador sang duta nga ginapanag-iyahan sang Bormajeco Incorporated. Nagapati man siya Gulmatico nga ang demolition isa ini kung illegal bangod wala sang relokasyon para sa 40 ka mga pamilya. Nag-apilar naman si Gulmatico kay Sheriff Arian Magallanes nga hindi pagdayunon ang demolition para mahatagan sang hustong oras ang Bacolod City Government nga makahatag sang relocation. Nangiintensyonado kahapon sang aga ang plano nga demolisyon sa Purok Katilingban, Barangay Punta Taytay, siyudad sa Bacolod, matapos nagabot ang sheriff kag demolition team. Sunod kay Pancho Arizala na alarmang ilang grupo matapos nakabaton sang writ of demolition order gikan kay MTCC 6 Judicial Region Bacolod City Branch 1, Judge Jose Paulo Ariola, nga napetsahan Disyembre 14 ka nagamando nga i-demolish ang ipuluyan. Upod sa puluyan nanday Rudy kag Aden Barreto, Miguel kag Evelyn Torres, Gabriel kag Evan Natividad, Romeo kag Betty Sebigan, Artemio kag Erlinda Giliena, Glenn kag Nelly Moya kag ni Sarianita Singson. Bangod sini na alarma man na masobra 40 ka mga pamilya kag mga miyembro ni Arizala rason nga sila nag-isa kag miisog nga nagpamalabag sa plano nga demolisyon sa Kabalaka nga sila naman ang isunod. Samtang nag-iistorya na si Bacolod City Mayor Albe Benitez sa duha ka partido nga tenants sang Bormajeco matapos ang tensyon sa gina-implementar nga writ of demolition kag writ of execution sang korte alas 9 kahapon sang aga sa Purok Katilingban sa Barangay Punta Taytay. 8 ka mga persona ang pamatok kag nagapakigbato nga ginkasuhan ni Dolores Granada, caretaker sang duta nga ginapanagian sang Bormajeco kag nagapangabay nga ipaiway ang demolition bangod wala pa sila sang relocation. Sunod sa mga defendants, makapila na ka beses nga i-demolish kung tani ang ilang pamalay.
Ginapahayag sang mga tenants nga ang 2.5 hektaryas nga duta nga gintamnan sa masobra 300 ka mga lubi ang ginarinduhan lamang ni Granada sa Burmajeco kag hindi mismo ini ang tag-iya sang duta. Samtang sa karon wala pa man nakapalayag ang alkalde kung ano ang mangin solusyon. Ginpapanuugan si Ramel Palalon, pamuno sang Department of Public Services sa Bacolod sang 60 kaadlaw nga preventive suspension. Ining ginkumpirma ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Kag suno kay Ting magluwas kay Palalon, may isa ka regular nga empleyado sa DPS nga nagaserbi nga driver ang ginisyuhan man sang preventive suspension. Ginpaathag ni Ting ini ang nag-ugat tapos natukuban sang Good Governance Committee nga may bulldozer nga wala na nagaandar ang ginaligar ginatughungan sang balor 50,000 nga gasolina. Suno kay Ting bilang kabahin sa proseso, nagapadayon karon ng hearing sa sininga kaso. Madumduman ang ininga isyu ang isa sa mga gintalakay ni Mayor Albi Benitez sa iyang 100 days report nagligad nga Oktubre. Ano to sa kay Tim na ginhanan show cause order na preventive suspension sa sabong due to sa ano to ba sa fuel sang ano to sang bulldozer na wala ga andar. Si City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Sa ibang paginaton nga mga balita lokal, gindesignar si Maria Fe Tres Fuentes bilang Officer in Charge ng Department of Public Services o kung DPS. Suno kay Tres Fuentes, nakabaton ini sang memorandum gikan kay Mayor Albi Benitez nga nagadesignar sa iya sa among posisyon na epektibo Nobyembre 23, tuig 2022. Si Tres Fuentes ang nagserbi nga Administrative Officer 4 sang DPS antes nangin OIC. Samtang si Engineer Joel Vergara ang Assistant Head sang DPS ang Concurrent OIC sang Environment and Natural Resources Office. Ginpahag ni Tres Fuentes nga damlag lang na patigayon sila sang orientation sa 50 ka mga personnel sang DPS nga kabahin sang Solid Waste Enforcement Team angot sa mga ordinansa kaglayi nga ginapatuman sa syudad. Ginumpisahan na sa Commission on Elections sa COMELEC sa Negros Occidental ang pagpatigayan sa satellite voters registration sa nagkalain-lain ng mga lugar sa probinsya. Sunod kay Provincial COMELEC Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria, ini nga estratehiya ang madugay na ginahimo sa komisyon sa tuyo nga mapahapos ang pagrehistro sa publiko ilabi na sa mga residente nga yara nagapuyo sa malayo nga mga lugar. Sa pihak nga bahin ginako ni Ananoria nga hindi pa sa karon masako ang trabaho sa tagsa ka mga talatapan sang COMELEC sa palibot sang probinsya, bangon nangin limitado pa ang numero sa mga pumuluyo nga nagaparehistro base sa ilang nga record nga datos sa nahauna nga semana sang registration. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:07. Bastante nga supplies ang kalamay kag bugas ginpasiguro sang Department of Agriculture. Samtang Advisory Council pagatukuron para magatutok sa interes sang Pinoy seafarers. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Okay, morning na dira kay Miss Georgia Gargasiran. Morning sa imo, Miss G. Kag see you ha on September 23. Ana Sinoro, may agaman kag kay Phil Alonsagay. Good morning dira sa Tokyo, Japan. Morning manda kay Ma'am Eleanor Fukuda, ano? Si Catasio Reni John Barreno kag si Jose Hirison Lapinig Junio sa LLP Building Office. Salamat. Kay classmate ko di Sandra Bullor Magallanes sa Bago City. Morning. Rochelle Evangelista kag kay Ters Vergara Sancho. Good morning man. Sa Moises Padilla. Sige, go. Yes. Before nagali action boy, kaya may nakita ko, di ba laging post. December 17, sa saan na 70 sa Badoy. Makumpit gali sa Miss Teen Star International. Sa Thailand. Ang proud Bacolod nun, nga nagdawag sa Miss Teen Mascara gali. Sa Thailand na. Yes, si Lizabel Blythe Siason Villa. Dito siya sa Pattaya, Thailand. Siya galing representative sa Philippines, action boy, no? Oh, very good, very good. Oh. 16 years old from Bacolod City. Oh, 16 years old. Siya pa may buot na siya, no? Oo. Ano tabok? Action Dorel man. Anong labot Exxon Dorel? Ya? Wala lang. Kaya kasi ako naman ay tudlo. Namin mo nga si Exxon Dorel, nag-32 na daw. Ginambal ko na da. 32 na sa pero daw may buot pang 16 Oo, years tanawa old. bala o. Ay, siya, oh, oh. sige, 16 years old. Siya sa Teen Mascara, siya ang Oo, nadawag siya din. ning Miss Teen Mascara. Tapos siya ang representative ng Philippines. Kaya daw wala man ta naka-search ang Miss Teen Ara. Philippines, mera? Miss Teen Philippines. Basta wala lang takabalo lang. West Street Takabalo, nga siya nag-represent. Oo, kaya nga from Bacolod, Gidya Abi. Sa kadamong Or lugar basi sa wala sang Pilipinas. Miss Teen Philippines. Sa ibang Tapos lugar. daw wala man sang mga teen nga mga Miss sa search mo sang Miss Teen sa iban nga mga lugar. May ara, ginagawa. Yes, makulod mi totoo mo na to si Padalata. Amo na. Marasig ba? Kaya na ginagano doon sa, pares mo pala sa mga ginapang padala sa Miss Universe, di ba? Ginasala na. Guro, agin sala, agin man naguro. Ano? So anyway, good luck sa kay Miss Siason. May ara, gidya eh. Miss Teen Philippines. May ara. Good luck sa kay Miss Siason. Miss Siason, no? Villa. Siason. Villa. Villa, oo. Oo. May ara, guys, ang November 13, ang ginano. Ang competition. Oh, pero Iloilo, crowned Miss Teen International Philippines. Pero Bacolod, yung ipadala. Muna Ay, siya. grabe yung hangin sa Bacolod. Grabe. Bugnaw di hangin. Sige, Noel Ardenio Vargas sa Siargao Island. Wow. Pamilya lang daw sa Hacienda Elena, Barangay Ayungon sa La Carlota City, ang iya pamilya. Sige, standby na kita sa mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Fuerte! No ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako mahulang. Ay, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:16. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal. Gin pa siguro sang Department of Agriculture ang bastante nga supply sang kalamay kag bugas tubtob sa masunod nga tuig, samtang nagnubo naman sa 95 pesos kada kilo ang presyo sang kalamay. Suno kay DA Assistant Secretary kag spokesperson Christine Evangelista, mas maayo karon ang supply sang kalamay ikumpara sa tinikdan nga bulan bangod sa milling season sa mga local producers. Dugang pa ni Evangelista, may mga bulan nga tubtob 120 sa kada kilo ang presyo sang refined sugar, apang karon nagabalor na lang sang 95 pesos. Parayon man nga nagapakig-angot ang Sugar Regulatory Authority o Administration sa mga local traders. Ginalantaw sang SRA nga base sa supply situation, ang presyo sang kalamay ang posible mag-stabilize tubtob sa masunod nga tuig. Sabay naman sang bugas, ginpahag ni Evangelista, madamo sa ginaproduce nga local rice sa pungsod, kag madamo ang supply tubtob sa una nga quarter sang 2023. Ginaduso karon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga magtukod sa isa ka advisory council nga magatutok sa kaayuhan sang 50,000 ka mga Pinoy seafarers nga yara sa peligro nga madulaan sa trabaho sa European Union vessels. Inibagod wala magkapasar ang mga gintalaan nga standards sa European Union vessels. Luyag man sang presidente nga solusyonan ang kakulang sang 600,000 ka mga Filipino seafarers sa bilog nga kalibutan. Giniwas ang presidente pahayag sa pagsapol sa international maritime employers kag nagkalain-lain nga ship owners sa Brussels, Belgium. Luyag sang presidente nga matukod ang advisory council sa mga tiglawas halin sa government agencies, international ship owners kag iban pa nga stakeholders. Ginsiguro sa presidente sa EU sa transport official nga ginatinguhaan sang gobyerno sa Pilipinas nga makasunod ang mga Pinoy seafarers sa Standards of Training, Certification and Watchkeeping Convention sa diin napaslawan sa nakaligad nga 16 ka tuig. Naibalaan nga yara sa karon sa Brussels, Belgium ang presidente para sa ASEAN-EU Summit. Umpisa na nga talakayon sang Kamara ang ginaduso nga Magna Carta for Religious Freedom Act. Sa iya nga sponsorship speech, hinyo ni House Committee on Human Rights Chair kag Manila 6th District Representative Bienvenido Abante ang magkaupod niya sa Kamara nga aprobahan ang sambit nga hagna. Suno kay Abante, ang right to freedom of religion ang klaro nga nakasaad kag ginapabakod sa konstitusyon. Gipaatang man sini nga ang tinutuyo sang House Bill 6492 nga masiguro nga wala sang tikang sang gobyerno, ahensya, mga opisyal kag empleyado ang makapugong sa isa ka tawo nga ipabutyang ang iya ginapatihan nga relihiyon. Ginhingadlan sang Senado ang 8 ka individual kag 2 ka civil society organizations para mangin policy advisors sa Second Congressional Commission on Education 2. Kalakip sa mga ginhingadlan amo sanday Anay Ateneo de Manila University President Father Buenvenido Niebres kag Anay Dean sa College of Social Sciences and Philosophy sa University of the Philippines nga si Maria Cynthia Rose Bautista bilang advisors
si Alfredo Ayala kag Dr. Chito Salazar ang magapresentar sa business sector kag si Anay TESDA Director General Irene Isaac kag Private Education Assistance Committee Executive Director Doris Ferrer ang magaserbe naman nga advisors sang EDCOM 2 halin sa government education agencies. Sanday Pasig City Mayor Vico Soto kag Taguig City Mayor Lani Cayetano naman ang ginhingadlan bilang advisor sa hanay sang LGUs. Gin-appoint naman ang Senergia Foundation kag Inet Philippines nga ang magatiglawa sa civil society organization kag development partners nga may koneksyon sa edukasyon. Sunod kay Majority Leader Joel Villanueva, ginbase ang appointment sa Section 13 sang RA 11899 o kun ang layi nga nagatukod sang EDCOM 2. Ang Section 13 sang layi among basihan sa pagtukod sang Education Legislation kag Policy Advisory Council nga makahatag sang expert assistance kag advice halin man sa komisyon. Sa mga dugang pa natin nga balita nasyonal, ginahandom naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mahatagan sang obra ang tanan nga mga Filipino para hindi na sila mapilitan sa pagtrabaho sa luwas sang pungsod. Sa iyang pag-isapol sa Filipino community sa Brussels, Belgium, ginpahayag sang presidente nga ginatinguan sa administrasyon nga mainganyo ang mga dumuluong investors para mas madamo nga trabaho ang mahatag sa mga Filipino. Nalauman man sang presidente nga mag-abot ang panahon tong matuman na nga handom nga hindi na kinahanglan pa nga maghalin sa Pilipinas tungod wala sang makita nga obra sa pungsod. Nagasalig man ang presidente nga maangko nga among handom kag kung magtrabaho gid man sa iban nga pungsod, hindi bangod mas may maayong oportunidad kag hindi tungod napilitan lamang. Depende o ginpahayag pa sang presidente nga depende gyapon sa tao ang pagdesisyon kung ano ang pilion para man sa ilang nga professional growth kag pag-uswag. Bangod sini, gindihon sa administrasyon ang 8-point program nga nagatuyo nga pabaskugon ang ekonomiya kag maghimo sang madamo nga trabaho nga sakop sa world label standards. Pahayag pa ni Marcos nga ang kinahanglan lang amo ang pag-isa sa pumuluyong Pilipino kag suportahan ang maginahimo sang administrasyon para maangkon ang handom para sa mga Filipino. Ginpahayag sang bag-o point nga si National Irrigation Administration at Acting Administrator Eduardo Guillen nga naghanda na siya nga sulbaron ang mga kamalamalahan sa ahensya. Sa isa ka interview, ginpahayag ni Guillen nga naghanda na siya nga imuunang iya trabaho. Si Guillen ang nagbulos kay anay Acting Administrator Benny Antiporda. Sunod kay Guillen, may nauna na sila nga pag-istoryahanay ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa diin, ginhambalan siya nga magbulig sa agrikultura. Apang sunod kay Guillen, civil engineer siya by profession kag mas komportable siya nga magtrabaho sa NIA. Si Guillen ang nagpanumpa bilang NIA Acting Administrator sa tung Lunas nga adlaw. Ang adlaw sa diin nagpagwaman sa publiko ang iya nga appointment. Action Radio Philippines Standard Time na 7:22. Samtang temprano pa dapat tudluan sang kaimportante sa pagtanom sang utan ka mga puno sang kahoy ang mga kabataan sa elementarya para maduso ang agrikultura sa pungsod. Inin kaundan sang House Bill 6535 nga ginaduso ni 3rd District Camarines Sur Representative Gabriel Bordado. Sunod kay Bordado, kinahanglan nga maingganyo ang mga kabataan sa pagtanom sa mga puno sang kahoy o tanon kag iban pa. Dugang pa sang kongresista nga bilang isa ka pungsod, malapad ang kadutaan na gadi dapat magbinagbinag sa mga kabataan nga estudyante ang potensyal sa Pilipinas bilang isa ka agricultural country. Sunod pa kay Bordado, samtang huben pa dapat maporma ang interes sa mga bata nga magtuon sa pagpananom nga dako man ang mabulig sa pag-uswag sa ekonomiya. Kung maaprobahan na bilang kasuguan ang House Bill 6535, ini ang may mandato sa Department of Education nga magtala na sang klase sa agrikultura sa tanan nga may estudyante sa mga pampublikong eskwelahan sa elementarya. Ginpahayag sang Department of Health nga magamay lang nga porsyento sang ginbakal nga bakuna sang gobyerno ang nauyang. Sa hearing sang Senate Blue Ribbon Committee, ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga sa 134 milyones doses nga ginbakal nga COVID-19 vaccine sang gobyerno, 2.9 milyones ka doses lang diri ang nalabutan sang expiration o kunyara sa 2.95% nga vaccine wastage. Katumbas ini sang 1.99 billion
pesos nga balor kon ang kada dose ang sang bakuna ang kabigon nga nagabilis ang 500 pesos. Dugang pa ni Vergeres sa ila inventaryo sa 44 milyones nga nauyang nga bakuna, dako nga porsyento diri ang vaccine na uyang sa private sector ngayara sa masobra 44%, samtang masobra 33% naman sa mga LGUs. Samtang sa paghatag naman sa second booster sa general population, inahulat pa sa ahensya ang dugang nga pagtuon angot man diri. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:25. Standby sa aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita negosyo, sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag ining mighty save lang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, naga-balanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infeksyon, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia. Sige Morning na din na liwat mga ka-action dali lang. Kay nagalain na din nga ako nga kuano nga sa ano po. Sige lang. Nga naglainaw. Alex Montesa, morning. Karon lang may ara kagid sa akon. May bera nagkasantilyan Manukan, morning. Merho Goonad. Sa number 1 fans gid ko ka kafeta. O sige, FB live ko mati. Sige Merho okay Si amigo ko si Maninoy Manuel Buon. Maninoy! Kag si Suon mo, Mark. Kagsuon ko da. Merry Christmas na ti. Ano na lang ni? Ano lang? Namangkot gani si Suon mo kung ano kunong gusto nyo. Oo, bisan Na ano lang Paskwa. from the heart. Oo. Ay, karon magamba ko na sang gusto ko basi karon mo lang mambado ka ambisyosa sa ako. Hindi. Nga atag ka lang wishlist. Gusto mo atag kong wishlist mo? Oo. Para sa abis ang mga Car. house and lot, Saan na? computer set na. Feeling ko. Ma'am Vanessa Mayo, oy morning dira sa imo Ma'am Van, and Dr. Matt Mayo, Merry Christmas dira sa inyo. Foggy evening sa ila dira sa may Minnesota, USA. Yeah. Gina shout out lang iyang inablo si Archie sa Baltimore, Maryland, USA. Good What? morning. Love from Minnesota. Wow. Kay Jose Ramon Tahod. Sige, from Pampanga. Sige. Pananawan ko ni Alex Simo daw 12 years old. Tinakpak. Ang sakit pag inadang hambal niya, colorblind ako sa beautiness mo. Ano? Colorblind siya sa beautiness mo. Colorblind sa beautiness. So, kung colorblind sa beauty, kung ano pa nanawon mo sa akong color pink or color blue? Beautiness niya mo. Beautiness. Sana all. Sana all. Gloria Moscosa Flores. Siling ni Alex, ni Ma'am Georgia, gagasiran, wala ka pa yung munong pitbull mo, halaha sa lawayan. Abi, PM na lang na Alex, si Miss G, abi nga, hindi na din magpaagi sa aton nga comment la. Pwede mo lang ma-PM si Miss G, bro, no? Sure. Jade Villegas Duran, oy, parinti. Kurente mo na, Good Duran morning mo. ko no, Aksyon Tito Boy. Patamiyaw lang ko sa mga upod ko sa obra sa Chicken Alley. Wow. Sa Kwan Golden Field. Oo, kita ya katuguro.
Why ko to kakadto gabi? Wala ka to gali ka kanto. Kung makita mo ko na sa pakunoy ko na Jade, makita mo ko na sa Chicken Alley bla. Kuhiton mo gid siya. Kung hiton mo gid ko sa hindi las kilid kay kakakibot ko. Kay do kisada, di niya kami kuhiton. Tubang. Sa likod lang hindi sa sa likod? hindi sa kilid do kay kakakibot ko na. Hindi na lang. Hindi sa agtang. Sunboy. Action boy, amo kuhiton ta ka. sa dugan sa agtang. Agtang, oo. Amo na kono action boy. Amo niya ka na. Bala ko na nga si Jade na. Oo, yes. Good. Very good. Kay para kay kinanda communication mo. Ay kung hindi mo na sa pagkuhiton naan, basi matuon sa bungol yung pagtawag. Kung magambal ka bala hindi siya namamansin. Si mambal mo na ano man sa wala man sa Kuiton mo gid kuya. Yes. O sige, standby na sa aton mga balita. Dugang nga mga balita. Sa detalye sa Balita International, Green reports ang Reporters Without Borders nga ang Mexico ang pungsod nga may pinakadamo nga ginpatay nga journalist sa tuig 2022. Sa report, 11 ka media ang ginpatay umpisa Enero tubtob Desyembre 1 sini nga tuig. Sunod sa grupo ang pressure sa civil society, international organization kag protection mechanisms ang lokal nga otoridad ang ginakulang. Sa bugos nga kalibutan naglambot sa 57 ka mga media ang ginpatay, 49 ang missing kag 65 ang ginkidnap. Sa balita naman negosyo, ginabalabagan sa pila ka mga grupo sa negosyante kag mamumugon ang ipatuman nga dugang nga kontribusyon sa social security system kag PhilHealth. Halin sa 4%, himuon na nga 4.5% ang kontribusyon sa PhilHealth umpisa sa bulan sang Enero. Maduga nga naman sang 1% o kundi 1% ang kontribusyon sa SSS nga pagabayaran sa mga employers. Ginapangabay naman sa Employers Confederation of the Philippines nga ipaiway o kundi anay pagdayunon ang dugang nga kontribusyon bangod amat-amat palang bawi ang iban nga mga negosyo bangod sang pandemya. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 64 centimos. Ang Singapore dollar 41 pesos kag 29 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 16 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginlubong na si Jovit Baldivino Action Boy dito sa may Batangas. Batangas, kaya. Taga Batangas na siya gila eh? Yes. Subo man no, ang kay Jovit no? Oo. Kung doon ka si Guy Action Boy, no? Kaya wala naman sila gano'n Ay ginamit. manakaso kung saan ilubong. Pero namin ko nasubuan ka lang at that very young age, 29 years old. 29? At the height of his career, kaya sa San Ulan na sa nag-champion sa PGT. Oo. PGT, sa nag-champion sa Pilipinas Got Talent. Nami Tingog. May kuwan pa na sa una, gani mo nga daw pwede sa gani kabulos na kay Arnel Pineda da sa Journey. No, hindi bla? Yes, oo. Kaya doon kakuha, ito daan. Galing kaya mo na, aneurysm, Very evil. amo na actually din kay na advice gina sa ato mga ka-action nga balo ka aneurysm can hit or can affect a person at any age, no? Yes. Can strike Anytime, anytime. anywhere. So kinanglan importante na nga permi ka sa check-up. Check-up. Parang mga muna. Actually siya nagpa-check up man siya eh. Oo. Actually may advice ganing doktor sa iya galing kay daw na kuan siguro sang invitation siya bla nga makanta bla. Ting kanta guro. Tago taas pa to sang kanta no? Ano ganing kanta? Ikantay mo to isa. Yung ano kuan eh. ng ano ganina? Faithfully. Faithfully. Oo. Nan. Kami tani mga strangers in the night. Mga wala na yan, wala yan, no? Relax na vlog. Ano, Kita mo ako mga relax na ko yung magkanta. Yes, ya. kay... Kala, Kaya actually hindi ka lambot. Actually hindi ka lambot. Si ubog tong ugat, wala. Hindi ka lambot sa nuta kung mga tagkas ka niya. Ako yung hindi ko mahilig magkanta ng dago ugtas ko bla. Oo. Nang mo nang iban sa mga kakanta. Kung ano ni Mga ano ginakanta. wala, sayang na sayang talaga. Gululuwa ang Okay ugat. na akong taas ang tingog mo. Oo. Pero inang hindi man malambot sang imong vocal cords ang amo na kataas nga nota. Tapos sala mo sang kanta sa mga sing-along bars. Kung anong ginaugtas siya na yaman? Kaya ginaano ya lang na iya. Ina-exhaust lang ang 5 pesos. Ginapangin musla na gidang 5 ka pesos ang gindagdag yun, ha? Yes, true. Sayang na Sayang talaga.
Gala. Damo actually sa mga kanta nga Pinoy nga tag-as, no? Kabalo ka action. Kung na-notice mo action boy, kung ang Pinoy magkanta, mag-international nga, di ba? Birit-birit na. Among gadaog. Diri sa ato niya, sa mga purok-purok pa lang, tanan nga biritira, ang gadaog pa yan, kakalma, no? Pero ang mga biritira, nga Pinoy or Pinay, dalon to sa abroad, among gadaog. Kaya may nakita ko, PGT, sa Israel, Black Action Boy, nag-intrang Pinay. Kita ko na. Pagkanta nila, super black pa ko, amo to din nagdaog. Pero kung ibutang mo na rin sa ano, mas damo, pag mo sa God siya Amo mga gani birit. nga, di ba nag-champion sa Israel nga Israel Got Talent? Pinay, do kwanto sa kanila, domestic helper to siya. Daw. Nagdaog to siya. Pero wala mo to siya makilala sa Pilipinas siya. True. Kago sa mga barangayan, super, gani action boy. Sa mga barangay nga mga Common. singing contest, hindi magdaog ang mga biritira. Kung kalabanan yung kalma lang kay nalingan sa puros, pasunod sila, hamak mo yan. Faithfully, daw sundan sayang nas. Sundan pag listen to the song here in my heart. Perdiyon sila sa mga ang mga My Heart Will Go On kuan man na siya ng Nakakalma lang. Taas man siya pero nakakalma lang. Unlike sa mga through the fire, through the limit to the one. better days, no? Taas mo na. Anyway, condolence la sa sa pamilya ni Jovit Baldivino kag sa bulong nga po Pinoy kay tanan do man mo do nagbatsyag man sa kasubo sa pagkada mo idi action boy kumbaga do nanugunan bala. Correct. Galing kay ba si kinanla naguro dito singer dito. Another singer sa heaven. Sige. Oy, sige. Karon ka lang preha. She's gone kuno. Makanta sa ang She's Gone kuno ngayon ka sa buse sa kanta nga She's Gone. Gcash danay. Si Maninday mo, Bob? Ay naman house, ha? Oh my gosh, I'm so proud of you. Basahon ko iya nga kuana nga nya good morning pre-boy. Nya ngayon gid si ihada sa She's Gone nga kanta. Good morning na sa iyada ko gwapa paliog mangkot sa iya sang iya nga GCash number. Hara naman ta pala. Papate naman ta pala. Hindi na pala pagtabuni amigo mo. Di siya man gambal niya. Siguro do mangkot sa iyada ko anong GCash number niya. Piu adaan. Karon ni ata ko sa imo pare. Umandam nga lang wala may magtupa gani karon si Boy Duran yung basulon mo. Sige. Go. Yan. Okay, tapos Kaya lang imo to. balita showbiz. Yes. Sige. Balita sa sports. Nagdaog naman ang France kontra sa Morocco sa semifinal game kagabi kung kaina sang kagahon sa score nga 2-0. Bangod sini ang France sulod na karon sa final sang FIFA World Cup 2022 kag natala na ang may enkwentro sa Argentina sa palabuton nga Disyembre 18. Samtang ang Morocco mag-enkwentro naman sa Croatia sa Disyembre 17 para naman sa ikatatlong nga lugar sa FIFA World Cup. Sa madumduman, ang France ang nagkampiyon man sa FIFA World Cup sa 2018 kag amo karon ang defending champion. So ginabantayan karon ang ining hampang sang duwa. Sa diin ang France may Mbappe nga mo ang ila ni number 1 player samtang si Lionel Messi naman sa pungsod Argentina. Magabalik kita mga kaaksyon sa aton balita espesyal pagkatapos lamang sa importante naton nga mga pahibalo. Okay, sige. Jory ni Momosenog, morning dra sa imo kay Veronica Santillan Manukan. Oy, pistabla sa ila daw ay pagkapangimbitar si Veronica. Gani. Kay kumari ko da Teresa Lina Kayaw, kag pare ko Gilbert Kayaw, Ray Flores Barrioga, kagawa din Bong Jocampo, ara na sa kapian ni Chona, gisag absent sila no? Anong ginasigi nyo ka-absent? Anong ginakadlaw ni Ma'am Van? Anong ginakadlaw ni Ma'am Van man? Bata wala di sa ako, no?
Si Jade Villegas gali Duran nga parente ko ara sa kitchen gali. Nami dito man ko dito lang sa kitchen. Sa kitchen sa Chicken Alley. Wow! So, sige mabalaan mo man na. Namin ito dabla ilalitsyon manok. Ang balon mo si Kwan, Jade, ang balon mo si sinong kilala ko dagani man inang lipat ko sa ngalan. Si Dina. Oo. Dina. Si Dina. Mamansichar. Si Dina, no? Si Dina. Ang balon mo siya kung makita ko dagani ang balon niya kangara ko. Uy, mo na? Oo. Di ka timing day off or absent. Si Dina. Kuy, ito niya gikaya Oo Ay, Kaya si paagi Dina, pa I sa think, iban nga tao. si Dina, I think ang daw manager dira mo. Gaula naman. Stella Maricelis, may aga sa imo, Stel. Bow, Stel. Mayak ni siya. Very close. Si Mayak. Dumduman ko sa high school ko nito. Si Mayak ni panawag ko Na si Mayak ka. Ikaw basta naman ang nitawag- pangalan niya, Alan, ay. Ako lang yan, nagatawag. Ako lang na yung may right na magtawag siya Mayak. Ay, galing na na-mention mo na Na-mention ligid. na. Pablo Hob or Pablo Job. Morning. Miss J, Josephine Lacson, dira sa New York. Good morning. And Merry Christmas. Kag kay Mr. Rodolfo Lacson. Gapabangkot ni mo niya, ano kunong naton gusto ko nang pasalubong. Wow. Hangin. Hangin sa USA. Yes. Morning sa iman, Merry Christmas, Miss J. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man dira sa imo. Keep safe man. June Decena. Anong isa ni primo ko Renante man? Siya na ligad, to palang hambal. Primo yaman si Doc Renante Decena. Wala hambal, yung palang itong nakita ay kami Shih palang Tzu? Shih Tzu. Okay. Okay na? O, tige. Standby na kita sa aton Balita Espesyal. Aksyon Balita Morning Edition. Balita Espesyal! Good morning, good morning, good morning, Action Boy! Kag happy Thursday. Thursday, Sama sa yes. mga Happy ka-action. Thursday, mga ka-action. Today is December 15. 10 days to go na lang before We Christmas. wish you a Merry Christmas. We wish you Nagligad a bala. Merry Christmas. Nagligad ba na nakakaruling na kamuto? Tsakto na nga. Tama na nga, Le. Oo, nakakaruling na kamuto. Na-imagine ko lang ang nagalabay ng ginakarulingan ni Blau. Di ako gito yung punong abala. Because gidya bala yaw. Pag-abot ni Sir Ed. Sir, dali bala, sir. Nagkakapinyaga kami sa guwap. Sir, dali bala, sir. Sir, we wish you a Merry Christmas. Hala, sir, ka pangaruling kami bala. Ay, tood. Sige na, tanaw ko lang. Di ko may kwarta ko. Atag dahil. Si Sir Marlon Solidum naman. Tapos yung program. Sir, manaog na gid saya. Ginlagas ko. Sir, dali bala, sir. Pungko, di bala, danay, sir. Kantaan siya dahil naman. We wish you a Merry Christmas. May ay nano, na opisyon yung nagtindog sa lakat. Hambal namon. Hala, hambal ko. Hala, sir, ka pangaruling kami bala. Super buno. Tapos na pak ka mo na. The sun. Pag si Sir Ricky naman Arsaga. Duwa na lang kami to yan ni Sil. Sir, we wish you. Hambal ya. Ay, kapag nga ruling ka mo, ti pamahaw lang niya. Abi ko pala yata, gibla mga 50, 100. 1,000. Woo! Perfect. Trick-wit ka mo yan. True, trikyaw. Si isang araw, mas malaki pa sa everyday. Swell. Naitasan yun. Sana everyday. Tapos ang kanta nyo, puro lang we wish you Merry Christmas. Paghatag, dahil wala natatapos, we wish you. Thank you. Dapat kabataan nga pang dapat kabataan ang inyong pangkaruling pero ginatag sa inyo pang dalagko. Yes. Puro tanan man ahuya man sila maghatag sa inyo. Pagkalunis dayon si Action Fred. So Action Fred, we wish you. Pay ba mo na. Gapang po ay dahil isa dahil gapang po ay adwa no? Duwa ka pang po ay. Ako yaman so, yung tumigil kanaya. tatlo. Ako yamon yung kanaya, munta ka mo na yung tigilan nyo kuya. Wala na lang kami nag-attempt. Diba? Tigilan nyo kuya. Sige lang. Sige si Miss J nagpa-extend sa ila condolences sa pamilya ni Master Chief Petty Officer Coast Guard Efren Cunanan, Philippine Navy sa Ilonggo Batch 76 kabatch ni Mr. Rodolfo Lacson gali. Condolence lang no sa pamilya. Jo Marie Macariola Estelioso. Sige. Malimang van, Alex Monteza, you are in trouble. Amo na ginakadlaw. Correct mes ba ano? He is in trouble really, Sa 23 na tayo na.
Yes. Si- Ahay, kanugo na, hindi ka puli si Ma'am Van, or basi kibuto niyo, tapos ikaw makapuli siya balahaw. Yato mayo gitong kay Kiay mo action boyaw. Sa di na yan. Sa bloopers, ano, kita mo to? Yung in-upload ni Dave. kita ko may mga bloopers to. May Kiay ko to, aw. Oo, wala ka dabo. Ito yung wala sa mga kiki. Mo tapos ako, ito doon pinaka-winner. Ito pinaka-dabo, bloopers. Sa ato nag-champion ta? Yes! Good morning, nila kay Miss Muffet. Yes, Mafi Barcelo sa Globe, Philippines. Yes. Good morning na, Miss Mafi. Ano? Lalain Grace Ibarra, good morning man classmate. Super tamiyaw. Woo! Gitugon gidla ni Kwan ni Erwin ni Cabera. Nga tamyawon Tamyawon gid gid si si Ma'am Mafe, Mafe. oo. Alright. Very good. Very good. Kag si Harold Hieronimo. Yes, magpa-US si Sir Harold. Next year mo pa man ito kung gamiton. Nya way man nagsakit hawak mo. Actually, mo nagburong akon, cause guro sa akon nga back pain ay. Subong? Oo, ano, pila Tikan to ka to kay Doc Matt. Alin sa matapos ning aton nga kuano, alin sa natapos performance na to, daw gabatsyag ko back pain permi. Ayaw mo na. Oo, lower back pain. Ate, si Miss Muffet na nang maka-cure. Lower back pain. Hindi ko na ano ni man, guro sa akon nga saot-saot to ay no. Oh, importante daw. Saot ko to eh. Importante champion. Diba? Importante Wala pa daw mga kung kaksyon. wala ka sakit hawak mo. Ha? Anong pilion mo? Gasakit hawak mo? Wala ka sakit hawak mo pero pwede ta. Bahala na mag sinakit. Diba, no? Balo ka mga action kay istorya kami di kay may competition bala daw talent competition ang tanan nga mga media from Bacolod and Iloilo. Yes. Oo. Di nag-participate man kami nga taga-action radio. Amo to nakita nyo. Ang ito nakita nyo kag sa maayo nga pahalad. Nagkampiyon man kami. Team Action Team Radio Action Radio. Bacolod. Abi mo hambal ka bisa Full kung sa house. kwan. May nagambal sa akon gabi taga media sa Bacolod. Kami ni SM ginambalan niya. Nya sugod next year hasta sa mosunod na nga mga tuig nga may competition. Nya team to beat na gid kamo yan. Hindi na mo budlay na kamo ya. Team to beat. Budlay na kamo ya lampasan ba budlay na kamo perdihon ya. Hindi ka na yata impon sa mga previews yung mga Why? intro. Tingin sa una sa kidra ko to champion man kami. Wow! diba? Tinito ka na nanay. Dati team to beat nagit nga mo siling sa ibang media niya pintrahan niyo mo kami daw sa inyo bi. Hindi na gani kay kumplito na Full kami. house. Kompleto na kami. Kita mo baka to si SF to. Kita nyo, kasawat mo na na SF pa. May tatag. Kangayan man siya no? Yes, of course. Wala lang kamo kabalo. May mga slit to ang Santa Claus hat ni Action Boy. Nakita man to sa bloopers. O gani, kasabag yung Action Deal, no? May mga arap ako to South-South. Kay ano to yung nga hindi to kay igongit bakal yung sa akon yung nga Santa Hat man. Kay ano to, standard size. Standard size. Hindi Sa kay imo. go. Oo. Tingin ko tingan lang niya eh. Kung May tanawon mo slit. yan, medyo kung sa konti backlist. Oh, may arap pa to dahil nga nakuha pa tong audio ko nga lansangan talang ni ko. Makay brutal mo ni si Ilay. Anyway, thank you Globe no. Iyan sa Globe actually pa Yes. kuan pa contest no. Yes ang Globe. Oo. Kag nami man na kay para do may ano man Action Boy wala may mga ma-discover ang mga hidden talents Correct. di ba? Hindi lang sa pagsulat, kasi sa pagbalita. Oo. May ara man gali sa pagsaot, sa pagkanta. Oo. Na kompleto nga daan di talent sa Action Radio. Oo, kompleto, may ga back dive, may ga moonwalk, may ga kaon na klayo. Mega drama ganit di sa kalye. Oo, Di true. ba? Ga. Kibot ka lang na gulpi. Kompleto. Ato lang pagkanta mo to sa Yoyo Land. Oo. Ikoy pa tong shh. Kaya mo shh. Pinapahipos ko mga tao. Tingala to yung mga tao, yung gulpi lang sila Nakapakanta. kanta diya sa Bahala ka mo sa din. katamaan niya. Bahala ka mo din makantaw yabi. Sige. Okay. Yes. Alright. Ari istoryahan ta Action Boy. Ang istoryahan yung mga gapon, Action Dorel, ng mga pampaswerte. Sa Para 2023. Pampaswerte sa 2023. Ay, namin nga pa, no? Pampaswerte para sa Sa- 2023. Alright. Di number 3 na kamo, kay duwa man lang ito kung natalakay nyo kagapon. Sino na? Si Arada, why da nagsulod si Wala mo? pa nagsulod sa... Si Yada Coglazel. Ano? Masculino. Uy, lari ka gali? Morning ko no sa... Kay Nene, sa supan ko, Aryo. Siguro. Glaze, good morning. Good morning. Kamo pala dapat kay Miss Mafe. Glaze alert na go! Sige. Per watch bala. Oh, gani aras. Good morning kay Tita da, ano ganun pa? Laura. Tita Laura.
Dira sa may... Ay, Glaze, may- malagali si Laura. Ang Pasko ako nato na. Ipadala lang si Imo. Alo, all gulpila siya. Hindi ako makapangindi. Uy, kay... Mahuyaan mo si Lawrence. Sige. Yes. O, direct action boy, ah. Ano Next, ka? Ano ganitong bro, ano ganitong kaila ni Glazel nga kanya? Ito ang ila itong presentation. dahil ikaw, bro. dahil ikaw, bro. Ito wala last stepping. Ano kayo, kuya man? Nakakadlaw kayaw. Hama ko bala. Halid ba sa ibig magaluna? Naglambot sa sumag. Dahil Grabe, ikaw, ano? Dahil ikaw, bro. Ilatikan. Bongga. Sige. Kigan kita di ko rin naka-bless ko pala. Halin pala yan sa, back production boy, no, grabe, hindi mag-effort ang media. Kagabi may mga Christmas party man kami, nga may mga contest man bala. Oo. Mga unaw. Ihada ko niya, Niya paninguha da niya kay Pasko mo pa na sa ako. Obligado. Obligado. Niya paninguha da kay Pasko mo na sa ako ng premyo. Sakto man, Sa Mayo pala, dumayo man amon nga performance kagabi. Wow. Sample be? Silingan ni sa ako ni Barbara Miares niya, kay ni sino tong sa ako, mga pa teammates ko bala. Ni ikaw gyang amon ni kapital ya. Wow. Ito mo. Very good. Mano na lang ka wala si Action Boy, diba? Oh. Consuling Valientes Hernandez. Sige. Correct ko naman yung ng lazy. Super effort. Maging latas ang tanan to nga kalutakan, tanan nga kahon-kahon. Sa kwan sa Ibi Magalona. Pero makalambot na sa Sumaka sumag. magsining kain sa iyo, bro. Ikaw! Dahil ikaw! Dali ka, bro. Dahil sa'yo, ginlain niya ba niya? Dahil sa'yo, bro. Sabat. Okay na! Sige Alright, Diritation Boy sa number 3. Pampaswerte, pamati! Kaya mo naman yung gusto niyo tanan. Dalon tanan sa swerte. Alright! Islan, Action Boy, ang mga napunder na kuno mga suga. Siyempre, dapat islan mo gina. Ay, pundido mo. Kadulom sa balay mo. Kagkayuhon ang mga Ang lagay, isang pundido. Kasi ano na, dekorasyon. Gani, kag islan ang mga nagalik nga gripo. Siyempre, ka mahal subok sa promoter. Dili gani sa aton, magpiraw-piraw lang na. Inailisan na yun, kaya sakit sa mata. Na pang pundido. Oh, natural na yan. Kay para na kuno Action Boy. Kinanla na Islanda yon. Bangod nga nag-apekto ni kuno sa pagsulod sa swerte. Okay. Dulman guro ang swerte guro pagsulod. Ay, no kadilon hindi ko dia. Amo na guro no. Dapat ko no gid ng sanag. Bisan ako bala, hindi ko nakasaw nga daw kadulom. Gusto ko na yan, pag-abot ko Sanag. yung pasigaho ko na mo tanan sa subaya. Super pasigaw mo Hindi mo na ako, kung kasundanay kami bini Mrs. Magsulod, dahil ko napasiga sa masuga mo pang na, kundi madadiri lakat, sige, lakat ko na pagkatos kwarto. Gasunod na sa sakon, sige, man pamatay. Yang kurinti ka, mahal na. may taghimus. Oo, sige man na, sige nang pang-on ko sa mga, siya, Ginasuma yung mga ginasunod yung man na kaging napamatay. Hindi ko na, niya, kamahal sa kurinti, hindi ko tikadulom niya, nakikita, managyapon. Nate? Sino ka bayad kurente? Ako eh. Ate? Okay lang, at least, di ba, conserve energy. Kiga niya ka na galing. Nga. Kiga niya ka na magsiling ka. Ako man nagbabayad ko rin. Kiga niya ka na. Ay na. Man, sakto man na. Niya mo gani. Pero doon ta kotdan kay ikaw gabayad. Kaya hindi ka kabayad, ulihi ka kabayad. Ang next Action Boy, amo to gali dapat nga kayuho ng mga nagalik nga gripo. Kaya doon symbolize na siya kuno sang leaking wealth. Hindi ka pagalik lang ang wealth. Hindi ito dapat. Alay, pagwa ko rin lang. Usikan mo gaanod sa piyak balay. Doon. Tulo to sa piyak balay. Ti karon duwa na ka mo da mangaranon. Hindi pwede. Hindi pwede. Ikaw lagi nung lang. Gusto mo ikaw lang yan. Ang next Action Boy, amo gini, ang ginado hasta sa mga practice nga mag-prepare gid sang 12 fruits. Subong gani 13 na eh. 13 na? 13 since dugay na Action Boy, ang iba 13 fruits kay para kuno may extra. Abi mo ako sa una, gamo mo ko naga 12 fruits. Kung ano 12 fruits, hindi daw kada tuig, kwanta 12 fruits, ito kapigado man. Gani. Kung untatan niya. Untatan man na, munti daw okay man. Doka okay lang man, di ba? Mga papati lang na gani. Actually, from the Kaya iba na, bibisan mo sa rapol, hilaw, ibutang da.
Mga Tikon dito, sa una, hila. bakal ka sa una, star apple, hilaw, 5 pa ka pisos, mahala na sa una yan, 5 ka pisos. Tisubong yata, imagine, tagpila na. Hilaw pala nga star apple. Oo. Oh. Diba? Ibaligya pa na yun ng kagamay, iba lang nga daw ay pagani, mga tubuan buot. Ang chiko, ang mga dunot na, yun pong ano pa. Ang star apple, ay mga tubuan buot. Ginapabaligya Ang na. bigyan tag 5 ka pisos, Pero kaya yung para bakal pa. makumpleto yung mga 12 fruits. True. Kagadamo, daan na ni Kubikos ang 12 fruits action boy. Hindi pwede ang mga nagalatay, hindi pwede ang... Damo, hindi sa end of the year, mga hindi pwede ko nung galupad, yung manok hindi pwede ko nung ang kamang. Di ano. Kano na lang preparar mo siya naman. Gani, no? Hindi pwedeng manok, is whole year, isang kahig, isang tuka kam kuno. Ay, mambalang manok. Ano man yung sa labot? atong mga ka-action dira, kung may mga manok kamo nga daw hindi pwede, dahil anyo tos balay. Oo. Kaya pwede na to sa amon niya. Pwede na to yung samon. Kasabad, Sa inyo no? pwede man? Oo, pwede man, man sa inyo eh. Kung damo, dalon na sa ako na iban, dalon Oo. ko simo. Hindi pwede ako. Hindi pwede ka kamang, hindi pwedeng pilit. Di bla mo na. Ay, pilit gani dapat action boy. Dapat may pilit ka mo. Kaya dapat para may pilit. intact ang family. No, Muna. Oo. Hindi lang sa pilit. Kaya nga, kung isa magpalupok, kaga pilit ang palupok. Na lang Oo. galupok sa iba, muna, boy muna, ka pilit. Imbis nga for the whole year, 5 pang tudlo mo, 4 na lang. So hindi ka makatudlo, kaya way katudlo mo. Na. Budlay magtudlo, kung way katudlo, no? Oh, ano na eh. Ang Pinoy, wala pa na. Liyo ko na ba yung... Yung may tudlo rin namin Yan kamot. din ang kwan man, totoo. Gabulur slugi Ang sungat. naman. Sige. Nahan. Congratulations, Dagiban, buwas naman ha? Yes. Congratulations, Anay, kag happy birthday sa bata ni MJS Candido, bala. Si CJ, no? Karon nga adlaw, happy birthday. Kag be a good doctor someday. Congrats ka no first. Uy. Ay, dapat updon tani siya sa daso, no? Ano? Champion siya sa hip-hop danso dito si Lilo. Uy! Updon tani siya. Perfect. Lista ka danda. Sino to ganing alan? Si CJ, ah. Ipabukta na na. Sige. Okay. Jen Ignacio, morning dira. Kag kay Ka Patrick Saludares, no? Remy Banyas, Jocelyn Song Comedia, great man ni Consoling. Ang sisi niya nga si Remia Valientes. Happy birthday. Happy birthday, Remia Valientes. Happy birthday to you. Si Soon mo, Mike, morning dira, libuon. Yes, no? thank you Daan, Son Mike. Sa imo nga gift sa kay Soon mo, Eden. Yes, thank you, kid. Mga ka-aksyon ninyo mga tiyan aton mga balita sa Action Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Huwebes, Disyembre 15. Napulo na lang kadlaw 10 days to go before Christmas and 17 days to go before 2022. Ang inyo diri nga news team. Action, Eden Abos. Kag-action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Action Radio.